Lunes sa 5 na bulan sa Disyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton daydayon karon nga adlaw. Aber, isyo sa Maharlika Wealth Fund Bill. Ano naman ini ang hagad nyo kuting-kuting basi madisgrasya ang pensyon sang iban. Congressional hearing. Isyo sa siniko ginapaabot gid. Baw di buinas ang transportasyon nga sektor asod-asod nga rollback sa presyo sang gatong. Kamusta na ang isyu sa tangob Barangay Kapitan Noli Villarosa? Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilanat. Standard time Lasais 32. Ining House Bill number 6398. Diin ini. Ano ini siya? Maharlika Wealth Fund Bill. Ining aton gobyerno maayo man kung maghimo ka sa mga proyekto nga budgetan niya sang gobyerno. Lain di, kay ining Maharlika Wealth Fund Bill nga ni, ang kwarta daw kuting-kutingo nila gikan sa GSIS kag SSS, Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines. Pila ang ila kaltason, posible hulamon, 250 bilyones. Kag sa national government plus 25 bilyones. Ining mga proyekto kuno nga wala pa mapunduhan diri kuwaon. Ti sa mga bangko lang kamuhulam. Hindi nyo na pagkaltasyon yang ara sa GSIS kag SSS. Kay man kabudlay sina. Basta gani kaptan sa gobyerno, wala taga-siling nga tanan. Kundi kadamo na sa mga proyekto nga ginakaptan sa gobyerno nga kalabanan may iskandalo kinanglan siguruhon ta. May mga korupsyon nga matabo. Ang punto naton kasimple, pasimpalad ini. Ibutang mo sa mga proyekto. Ang punto da, may lang kung sa proyekto magtupa, ang lain sina kung laban sini, magtupa sa bulsa. Wala ko gasiling tanan nga mga opisyal. Hindi ta na pagilabtan niya ang Social Security System kag GSIS nga kwarta. Man daw ginakulbaan ako siniga, daw ginakalot ang dapadapa ko. Basi hindi maulian bala, pinsara bala kon pila ka libo-libo nga mga nagabaton pensyon sa SSS kag GSIS kon pananglitan mapurdoy ini siya nga pati ang SSS kag GSIS daw hulaman nyo pa sang pinakadako nga kalidad kung hindi mauli abe. Kung ang laban sini masulod sa bulsa kag maputo tikoy ang SSS kag GSIS, ano na lang ang mga pensyoner? Paano na lang ining nagasunod pagid nga manug-retire na kag nakandom sang pensyon nila? Hindi nila lahog. Kuting-kutingon nyo ang budget kag ang pundo sang GSIS kag SSS ay kabudlay. So, base kon madisgrasya bala, amak mo i-investi mo ya sa negosyo, ibutang mo sa mga proyekto kay kuno damo proyekto nga wala pa mapunduhan, mga electrification, mga dam kag iban pa. Dalang kumukuha sa budget sang gobyerno, hindi nyo na pagilabti ang Social Security System kag GSIS. Bao ginakulbaan ako nga dra nyo gikaltason. Di kun hindi ay mauli na karon kag magsiling ng SSS kag GSIS, naurot lang pundo. Wala na kamo pensyon. Ano na lang iya?
ang palabuton sang aton mga kauturan nga naghangos ang bayad kag naghandom nga makapensyon kung maputo tikoy na. Kabudlay niya mga kaptan sa mga mamalida ang kwarta. Kabalo naman kita. Kung ano nagakatabo, ang korupsyon sa gobyerno hindi magwanta. Hindi na kita magsunod sa natabo dito sa Malaysia Development dito bala sa iskandalo, sa Berhad skandal. Urot gitong kwarta. Kuno puto tikoy ang Malaysia. Hindi tanan na pagsundon. Kuala ka mo sa ibang nga pundo, punduhila na kay mga proyekto, may pundo mo sa gobyerno. Nga ngailabtan nyo pa yung pundo sa GSIS kag SSS. Budlay na ya ba? Oo. Makon hindi tabisto. Di karon kon wala ta na itabon da. Kag magsiling sila nga, ariho, wala pa maulian. Wala lang ka mo anay pensyon. Ang mga pensyoner sang GSIS kag SSS bawa hindi nyo na pagkuting-kutinga so ang iba naton nga mga utod dira lang laga sa leg nga ibakal mama na kada bulan ti karon kon ang kwarta madisgrasya sino matabon sino mabayad sang mga pensyon kuhaan nyo lang sa budget sang gobyerno hindi na paghilabti ang SSS kag GSIS. Mi ano pa nga pasalig sang gobyerno nga sa maayong kamot hindi na magpasimpalad. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 37. Balik ako pagkatapos ini. Pride Bar Blue, hindi lang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may gikoy. Sa masunod nga tuig 2023 ining ginadoso ni Congressman Greg Gasataya redistricting sa siyudad sang Bacolod. Ini mainit-init ini nga winaswasanay sa tuig 2025 bangod duwana ang mangin congressman kung matabo Bacolod 1 kag Bacolod 2. Ba, dito nga na ang siyudad sang Bacolod. Amo ng rason ko nga, si Mayor Albi Benitez may preparasyon na. Amo ni ang budget kinaglano mga 600 milyones para sa legislative building. Itambi dira sa NGC. Kaya mati magutok na mo. Kung magduwa ng congressional district natural, damo-damo naman ang aton konsyal, walo-walo kada isa tiya mo nang ginapreparahan na abot silingon, klaro na ang ginadose ni Congressman Greg Gasataya nga redistricting. Laban-laban na ini. Kay matindog na mo ang legislative building, dira man ibutang siguro ang walo man ka mga konsihal naman sa siyudad sa Bacolod. So ang silingon, ang preparasyon ara na. Isa ka mayor gyapon, isa ka vice mayor, duwa ka kongresista ang siyudad sang Bacolod. Amo na subong gaplastahanay na. Sino ang mangin kongresista sa Bacolod 1? Sino ang mangin kongresista sa Bacolod 2? Ginaplanuhan na ina. May latid na. May mga lugar na ang Bacolod 1 kag Bacolod 2. Sino nga mga konsehal ang dapat aride? Sino man nga mga konsehal ang ato dito? So ang silingon, hindi na mabudlay magkampanya ang mga konsehal kay tunga na mo. May mga area lang ang Bacolod 1 abi, sakop ini mga pila ka barangay di 1 kagamo, mga Mansilingan abi, mga Villamonte kagiban, sa piya ka barangay 2 naman. So ang silingon, hindi mabulubudlay kag dako ang tsansa sang aton pila ka mga kauturan nga makapangalagad, nga makaintrada man sa politika, walo-walo na mo. So amo ini karon ang ginabantayan. Ang question, anong matabo sini? Sino ang magpasimpalad sa Bacolod 1 nga kongresista? Kag sino ang magapasimpalad sa Bacolod 2 nga kongresista? Subong amo na ginaplanuhan. May mga ngalan na nga tuluhaw-tuhaw, pero ina subject pa. Kung ini nga mga personalidad, desidido nga mag-arangka na kung duwa na ang congressional district dire sa siyudad sa Bacolod. Daw masadya ni, daw mainit ini nga isyo. Damo naman ang magatapos ang termino. After pagkatapos ang termino, ano ang plano? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. pero
Te, kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa mo. Mayad nga balita ini sa aton sini nga mga transportasyon nga sektor labi na gid sa mga driver asod-asoda ang dagdaganay presyo. Nagdiga niya dagdag bawas. Subong niya dagdag na lang nga dagdag. Rollback sa presyo sang gatong. Mayugin nga pamaskwa ini para sa aton mga kauturan nga mga driver. Posibilidad, buwas nga adlaw, base kung kaltason ang diesel bala, piso kag 90 sentimos o kung 2 man ang kaltas kada litro. Gasolina ti sobra guro 2 ka pisos kada litro, maayo naman eh. Kay kahapon, siling ang estimate niya sang Uni-Oil, ilan niya estimate. Ang diesel, posible maganubo piso kag 90 sentimos, posible maganubo tob-tob 2 ka pisos kada litro. Estimate sang Uni-Oil. Ang gasolina, ginabulubanta nila, posible piso kag 80 sentimos o kon piso kag 90 sentimos ang iganubo sini kada litro. Tisiling sang Uni-Oil, kon husto ang ila sini estimate, amo na ini ang ikatatlo ka bisis nga may rollback sa presyo sang gatong. Ang manami sini nga balita, antes magtakop naman, ini nga simana, butang ko pizza 9, pizza 10 naman, masiling naman sila ang dalagko nga mga kompanya nga ila naman ginabulumanta another rollback sa presyo sang gatong. Amo ning ginapaabot na tuntanan. Amo niya ang mga isyo nga pang Disyembre. Luwas sa mga ayuda sang gobyerno, luwas sa mga 13th month pay, mga bonus kag iban pa. Iniya regalo man para sa aton mga driver. Nami ni nga balita para sa akon mo. Ti kon another abe kaluyan, mga pila ka semana pa apat ka semana makaltas niya ang presyo sang gatong diesel gasolina hasta mag takop ang Disyembre. Happy gid ang aton sini mga driver, ang aton transportasyon nga sektor. Ang bot silingon bla ng makadawa-dawa kagid. Siling nila ang biyahe maayo. Galing ang income maayo. Galing gusto mo lang idasok to sa gasolina kag krudo. May nasakyan ko gani nga driver, sila niya madisgrasya abe. Matugong ka butang ko sa kalibo. Di libot ka? Disgrasya niya nga 4 mo kalibot kag wala ka pasayro. Gakalam na ng dapadapa nila. Kay posible, hindi gisla kabatak sa arkila. Namo nga kisa, may risto. Isa niya, may isa pagani niya nga tagiya taxi di nga perte niya ka stricto, pertik suplado, foreigner pa. Hindi ko lang pagmitlang ang kung anong tagadiin. Niya, nangayaw di siya, nakapangasawa niya Pinay, nagnegosyo sa taxi. Sus, oo. Grabe niyang batasan, terrible. Ikaw mo gimana. May mga ganegosyo giman niya nga base kung ginabantayan niya lang kapitalya eh. Ti base kung nabusaran, mamla. Tiyan mo na siling ko, amo ning maayong Disyembre para sa aton mga driver. Makadawa-dawa gid. Inablang gayuhom pa uli. Tapos bisan ano kakapoy sa pagbiyahe, man kapoy na mo, amak mo nga isa tag pila ka oras na, 74 oras pa. Lasong adlaw pahuway naman sila, makmo tapak kay mo di asang gasolinador kag preno mohal aircon matuod na pero sus perti ka kapoy daw binalbal ng lawas mo. Pero kung maayo ang biyahe, gayuhom-yuhom pa uli. Do ano bla nang magpauli ang driver, may bit-bit siya nga pansit, may bit-bit nga pandesal, may inugbalon para sa kabataan pagkaaga, may inugbakal bugas, pamahaw panyaga panyapon, may ginasulusok bit sa alkansiya para 24, 25 kag 31, amo na bla.
ning kalain niya kung perti ka mahal sang gasolina, puli iya risto, may hulam pa. Yan mo nang siling ko, daw ginakaluyan man ang aton mga driver. Tiyan mo ning pananaw na ton. Sa pananaw sa pila ka mga gina-estimate pa lang sang uni oil. Pero maayo, mas ang estimate abi kung magdako-dako pagid. Ang estimate mga 2 kada litro sang diesel. Kung maglampot pagid mga 2 pesos kag 50 centimo, 3 pesos, mayad pagid. Mas maayo pagid. Pabor ini sa aton sini mga driver. Maayong balita. Kag hindi lang sa mga driver naton sa di pasahero nga salakyan, pabor man ni sa tanan-tanan mga pribado nga may mga salakyan. Ang iban gani gina park lang anay, nyada ka lang anay. Labi na gid kon ang gakaon blaning mga lagko nga salakyan nga kon lumamon sang gasolina porte, medyo gina-relax na anay sa sulod sa puluyan. Wala na anay ginapagwa. Nya biyahe lang ta pag-abot sang tiyempo nga barato na ang gasolina. Pero kung ikaw ya driver nga ginapangabuhi mo adlaw-adlaw, amo ning pampasayro nga salakyan, luyag mo ka hindi biyahe kagid. Kaya anong ibakal mo na karon pagkaon sa pamilya mo, anong ipabalo mo na sa kabataan mo kung hindi ka magbiyahe. Laila ni kung madayon bala ang modernisasyon nga ni. Bao ginapananaw ko ba si next year bala kag madayon ang mga tradisyonal nga mga jeepney hulhugtan nyo lang pahanyo subong pa lang plano na kamo kung ano ang matabo padanglitan nga kakaso na ini ang mga tradisyonal nga jeepney. May lawig pa, may mga moratorium pag explicar pa si Mayor Albi Benitez sa LTF, RB, LTO kag iban pa nga tagaan na tsansa ini mga tradisyonal nga salakyan. Inablang makaplano ka manusto para sa palabuton mo. Ti ko na mula na saligan mo karon kag kakaso na nun lang guwas na. Hindi lahog-lahog na Libo na ang mapiktuhan mga tradisyonal nga mga salakyan. Pagkatapos nga kakason ina, luyag na to kag sendi ang modernisasyon madayon gid na. Kaling tiyan mo na. Planuhan nyo na mga driver sa tradisyonal nga salakyan. Planuhan nyo na palabuton buwas lamlag kon untato na ang pagpabiyahe sa inyo salakyan. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. Gintong dagat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? After may gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kano si mo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya. May si mama. Pud kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.